Sara Duterte, wala nagasanto. Sa Balita International, Coronavac vaccine, luwas para sa may edad 3-17 anyos. Sa Balita sa Sports, UCFC kagkaya FC Lilo, lunsay na paslawan sa AFC Championship League. Balita Entertainment, clothing brand ni Kim Kardashian napilian bilang official garments ng Team USA. Samtang sa Balita Espesyal, aton pag-istoryahan kag aton kilalakon ang lahi sang ido nga nagabantay kag nagahatag proteksyon. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Hunyo 30, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon na nag-apekto gyapon sa extreme northern Luzon. Ang western Visayas kalakip na ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mangin magalumon ang kalangitan nga may laptalap na pag-ulan bangod sang southwest monsoon kag localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na bagat na nakatundan padulong na bagat na nakatundan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagdapya sang balud. Ang adlaw nagbutlak las 5:26 kaina, magatunod naman las 6 sa 9 karon sa gabi. Ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius tubtob sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Para sa heavy duty nga Okay, good morning na Action Doors. Good morning, Action Boy. Followers dira sa Facebook, no? Dekada lang. Sige, go na be. Sige. Sige. Good morning, Miss Homa Lumena. Kay Miss Jinky Dilabdon is watching. Good morning, Miss Kelly Jelly. Erla Vega, good morning man. Kay Remar Gikano or Hikano, Haliasgo. Good morning sa imo. Dra sa may Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castellana. Good morning, Maliwat. Alex Monteza. Erwin Decatoria Gonzalez, good morning. Yes, good morning man kay Ma'am Doc Mayo sang Rochester, Minnesota. Mrs. Alvarez sang Barangay Tangub. Miss Kelly Jelly sang Phoenix, Arizona. Kag Dialagdon family sa DSB. From Alex Monteza. Michelle Unabia Colantro. Good morning. Greet ko lang family ko sa Don Salvador Benedicto, family Colantro and Aguilar. Thank you. And God bless. You're welcome, Ged. Kaya Thea Kim Iriman, good morning sa imo sa may Mursha. Yes. Rosalina Batulak Francisco, may aga Action Boy, kay Action Dorel. Monitor from Barangay Robles, La Castellana. Kaya, ano naman, Joja Seson. Protasio, Rizal Basion. Okay. Good morning. Baryoga Ray, good morning man. Sige, Action Boy. Kay Teresa Linaha Kayaw, may aga man. Kag kay Ma'am Vanessa Mayo, nga naga-monitor man with my buddy, Dr. Matt Mayo, dira sa Minnesota. Good morning, good evening dira sa inyo. M. Saboso, may aga. Kag kay Attorney Doug Pandan. Good morning. Di na to ang si Action Eden. Leo Socano, kagay Giselle Franco, good morning. Sol Lama Barnat sa Sawadika, Bacolod. Sawadika. Ang muna. Ang mga ginayang kamata. Ang muna dapat ang kamot. Kaya muna sila. Sige. Kaya dugay na utang ko. Oy, great lang dyan kag Nonoy Andan. Kaya pamatigid kada aga, no? Sa kay Suset Alunan, dira sa Hong Kong. Rochelle Evangelista. Kumusta lang ko na mga magulang niya si Gimaras, si Noy Roland, kagday si Mar. Okay naman ko lakat sa Gimaras, Action Boy. Mga lakat ko dahil ang takapaho, bisan isa lang kabilog. Pero at least may dala ko sa imo. Slice lang isa lang ka side. Okay na ko na yan. I-preserve ko lang. Okay ka lang na. Salin sa Gimaras. Kaya katamis din. No? Kag may arag isa tatak Gimaras ya. Grabe ba no? Sige. Personalized. Hindi, dalan mo ko kuhan pizza pie nga mango.
Meron na. Meron na. So, may pizza pie na to yung Do, mango. hindi ko mag-guess gurong sabor ay. Mo ganito, mo kayo tilawan ko. Tiba, sino ka kuhan guro na lapit-lapit na sa guro sa Hawaiian. Ate, ambot Di ba lang. la? Pero feeling ko namin na guro kung damo ang cheese niya, no? Yeah. Cheesy made. One time, abi, mabakalkutan din, nalang-alang, bla sa biyahe, nalang-alang sa Gadali. Way na nakabakal. Okay, sige. Action boy, may ginapatamyo si Mother Elsa Salazar. Good morning, Palioga. Greet birthday kay Princess Antoinette Visitasyon. Birthday niya today. From Mama Ging and Papa Yong Alvaran. Kag Mami Ayan and Daddy Tonton. Salamat, Inday Dorel. You're welcome, Mami Elsa. Dra sa may, ano na nisla subong? Taga Country Homes na nisla action boy. Okay. Yes. Si Maria May Merced, good morning man sa Salceda family sa Bago City. Balseda family. Kilala ko ni matagro ni Ma'am Balseda ay. Aaron Sundon, Jamel Florendo, Catalina Panaligan Amar from Valladolid, Diding Alojamiento, Christine Siloso, ka-beautiful ka-action Dorel. Dito ko lang si Nana kag si Manang Babe. Pilton Lipura, nagreach man sa Sharon, Lulet, Boboy, Toto, Mary Grace, nga monitor. Inday Blaza, good morning man. Kay Linda Heroy Imalay. Kay Pere Daniel Don. Good morning. Sige. Standby na ha. Karoon naman ang iban. Standby na sa aton nga mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, ginklaro ni Governor Bong Lacson nga wala sang signifikante nga pagligwat sa mga protocols nga ginapatuman sa Negros Occidental sa pagpaidalom sa General Community Quarantine. Sunod kay Lacson, magapabilin nga 30% ang occupancy sa mga simbahan, mga kalanaan kag mga establishmento nga masamigi na tipunan sa mga tao. Sa idalom sang GCQ, dumalian nga makagwa sa puluyan ang mga edad 18 anyos panubo kag 65 anyos pasaka. Sirado man ang park kag amusement. Magapabilin sa oras nga alas 9 sang gabi tubtob alas 4 sang kagahon ang curfew kag wala ginatugutan ang electronic cockfights o kon online sabong. In our case, although we are at GCQ, remember our CEO states that as far as mass gathering is concerned, we only allow up to 30%, and that is a GCQ guideline. In effect, we're already a step ahead when we, for the month of June 30, while we were under GCQ, I imposed a 30% occupancy. Si Governor Bong Lacson. Ginakulat pa sa Bacolod City Police Office ang executive order ni Bacolod City Mayor Evilio Lenadia matapos ginrekomendar nga ipaidalom ang syudad sa General Community Quarantine. Sino kay BCPO spokesperson Major Sherlock Gabana, sa pihak nga may deklarasyon si Presidente Rodrigo Duterte nga manginbasihan sa gihapon ng EO ni Lenadia agod may baluan kung ano nga mga tikang ang dapat ipatuman agod makabulig sa pagpaganhagan sa paglaptas ang COVID-19 kag makabulig man edukar sang mga pumuluyo. Dugang pa ni Gabana kung basihan ang ginpatuman sa GCQ sadto sa syudad, istrikto ang ginapatuman ang 50% ng kapasidad sa mapampubliko nga salakyan, wala sang dine-in sa makalan-an, ginadilian na makahulubog ilimnon kay iban pa nga pamaagi nga mapaganhagan ang paglaton sa virus. Suno kay Gabana sa idalom sa GCQ, wala man sa mga in-between border check-up points sa syudad, apang padayon ng outer border check-up points. Ginpahayag naman ni Vice Mayor Elcid Familyaran nga hindi magapilar ang syudad sang Bacolod sa General Community Quarantine para sa bulan sang Hulyo. Una ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque nga aprobado na ni Presidente Rodrigo Duterte ang bagong quarantine status sa mga LGU para sa masunod nga bulan.
Sunod kay pamilyaran, ang gintugyan nga quarantine status ang wala sa epekto sa syudad, bagod ang capacity sa mga establishmento kag mass gathering ang kinalain sa tungasang GCQ kag MGCQ. Ihemplo ni pamilyaran nga antes pa man ang rekomendasyon nga GCQ, ginapatuman na ang 30% nga seating capacity sa mga venue kaangay sa simbahan, restaurants kag pagtililipon. Para sa Vice Alcalde, wala na sang mayor nga mga adjustment ipatuman sa syudad para sa masunod nga bulan. Una na sadto pahayag ni pamilyaran, anuman ang quarantine status sa syudad, ang kada isa ang dapat mangin responsable sa pagtuman sa mga regulasyon kag health protocol. So, ay no need for us to appeal kung anong gusto siyang national investigation. So, ay why kasi appeal what for na ma-appeal ka hindi man. Ay mo na effect siya aton. So, okay, ang difference man lang siyang MGCQ pag GCQ ang capacity ng mga venues mo. Si Vice Mayor Elcid Familyaran. Naglabot na sa 65,476 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 415. Nadugangan ng Negros Occidental sa 86 mga kaso, ginasundan sa Iloilo City 78, Iloilo Province 69, Aklan 60, Bacolod City 56, Capiz 43, Guimaras 14, kag Antique Siyam. Samtang 663 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 52,616 kag 26 ang bag-o nga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 1,495. Ang Western Visayas ang may 11,346 ka-aktibo nga kaso. Gintala na naman sa Hulyo 8 ang pagdulong sa katapusan nga palahuwayan sa nagtaliwan nga si Councilor Elmer C. Sa statement yung post sa social media sang pamilya C ang earn o kunang abo sang konsehal ang yara na sa ilas ni nga balay. Nagpangabay ang pamilya C sang privacy kag hindi karon makabaton sang bisita. Gintala na sa Hulyo 5 tudtod 7 ang tentative nga petsa sa haya sang konsehal sa Acropolis Chapels. Nagpasalamat ang pamilya C sa tanan nga pag-igunong sa pagtaliwan sa ilang himata. Samtang gitpahing ni Vice Mayor Elcid Familyaran nga karon nga adlaw Miyerkules may virtual necrological service nga patagyunon ang SP para sa nagtaliwan ni konsehal kadungan sang ilang virtual session. Ginpathag ni DILG Bacolod Director Maria Joy Marideth Madayag ang proseso sa pagpili sa magabulo sa bakante nga oposisyon sa konseho sa tion nga may nagtaliwan. Sudokaya Madayag ang political party sa nagtaliwan ang una mag-issue sang certificate of membership nga nagapamatuod nga miyembro sang partido ang napatay. Dugang pa ni Madayag ang partido man ang mag-issue sang certification nga nagapili sang nominee nga amo magabulo sa bakante nga oposisyon sa konseho. Ginklaro ni Madayag ang nominee ang dapat miyembro man sang kaangay nga partido. Ang madokumento ang igasumitel sa DILG Bacolod kag ini ang i-endorso sa Regional Director tugdo maglabot sa Central Office. Suno kay Madayag ang Office of the President pagi sa Executive Secretary ang mga mag-a-appoint sa mga magatalos sa nagtaliwan nga konsehal. Ang political party sang napatay, ang highest ranking official will certify sang certificate of ma-issue sang certificate of membership sang napatay na member siya sa amo na political party. Then ma-issue man siya sang certification kung sino ang ilang ang ginanominate belonging to the same political party. Si DILG Bacolod Director Maria Joy Marideth Madayag. PhilHealth may compensation package para sa mga makaangkon sang adverse reaction sa bakuna. Samtang palayag ni Secretary Roque kag Mayor Sara Duterte, wala nagasinalanto. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon, masami ka bala? Agapasang banwa mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagampingan. Padayon aksyon, radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo. Good morning dira kay Salvacion Valero sa La Carlota, Elizabeth Garde. Good morning man. Kag Hugh Christ Gabriel, panamyaw sa DK Kapihan, kag sa amon Mad Piston Adventure Team. Idlaw man magpagwam si Rochelle. Okay. Sige. Che Zamora, maing agaman. Kay Evelyn Nipomuceno. Sa kay Gracia Hareta Horvidalia, still monitoring from Silay. Reynaldo Lumakad. Romela, Teacher Romela Ilustre Arevalo. Good morning. Tauros Toledo Ardenio. Sige. Ginapag-greet nila ni Alexo, si Ma'am Van, si Doc Mayo, si Mrs. Alvarez, Jinky Di Alagdon sa Phoenix, Arizona. Tonic Nualda from Nualda family. Nimesia Roques. Good morning man. Teresa Grady. Therese Grady. Doka kuan sa iyang ngalan, doka American. Therese Grady. Sandro Baroy. Listening sa at home. Sige. Russell Gomez, Jeremiah Magong Francisco sa Moises Padilla, Barangay 3. Ihada ko ging bahalan. Good morning. Kanaw lang siya liwat ka watch ko no live. Ang ihada ko. Action boy nga ang ginapag-greet ni Tita Elsa to Blakagina. I-greet ta on air. Okay. Kay on air sila nagpamati sa aton. Tita mo gala na, tita mo. Hindi mama ni Action Dale Salazar. Okay. Ay, wala ka mukha kita pa ni Tita Elsa. Not yet. Wala pa. Si Kami Mama maghintikuhan ni JM wala la pa si kamo kita, ay? Michelle. Why man kami kita na? Why pa man kami kita na? Ay, dapat guro kada Mas semana una- may mapaschedule ta guro pa bisita di Iloy. Para mabit. Pareho sa kay JM niya, una yung pagpakilala sa akon ang iyang Friend. girlfriend. Saan Sa kay sa mama Iloy? niya. Uy, Ito dapat siya, si mama mo na yung una pakilala mo sa akon niya. doon nagpatato siya wala lang taon tabi ko ngalan ni mama ya or basi ngalan sa nubya yung GM? ipatato ya. Basi henna man na. Ha? Hindi kay duga uriud gito siya. Ga uriud gito siya. Okay. Si Alex Montesa, ba man tanaw lang yung comment to? Din. Ay, You're tama. the best man of all greetings. Best man of all greetings. Hindi siya. Ha? Hindi siyang best. Siya ni Guru ya. Ah? Siya gid ya. Siya guro ang... Siya gid ya.
of all, siya ang best man of all greetings. Kung may dapat nga awardan siya, ni Siya kag gid hindi siya. ikaw. Sa mga... Hindi mo na makuha ang award, Action Boy. Ano nga award naman? Best in greetings? Best in greetings. Sige, kay... si ano ko no, si ano ning ngalan naman, Jaira May, Magong Francisco. Shout out lang ko da sa nagapangapi sa dalom nyo da. Okay, sige, shout out sila kan manaog ko karon hamba. Kung may pa shout out sa inyo. Kasi sa kwan ni siya, hindi siya nag-kwan man. Kasi sa danda sa ano napiyak ganito ng CLMRH. Oo. Kay Edwin Escopel, kag si Lee Morales. Wing, good morning dira sa inyo, no? Yes. Ada na si Shane Kalima. Mag-greet man kami di sa Barangay Tabugon, Family Pilio. Good morning din sa inyo. Sa Sapa, sa gali. Nasa sapa siya. Dito ba sa kilid to? Gani, No, sa kilid sa Barangay Hall. Kita ko na. Dranda gali sila. Okay. Sige. Labi ko diri sa Corazon Luxi, no? Kay basi kung okay na. Ada ko sa pangapida kay Kwan, kay Nelsie. Nelni Realista. Nang pirot. May ballpen ka da. Ara, sige ka. Pala mata da. Nari di kay na, dalagro na super. Ay, nadula. Ando lang ballpen, nari di kay na. Iluad. Sige, tuloy. Wasa may magwa ballpen din dula. Sige, dala na action friend. Charot. Siyagin man to ya. Siya tuya. Makata na isang ballpen. Nakiki- Ay, sa police joke ako na yung ballpen. Nakiki-ballpen. Nakiki-ballpen. Jean Boyrom, good morning dira sa imo. Kag kay Jeanette Delino. Kag kay Ulay Abalahon, kagawad. Good morning. Good morning luwat kay Maninoy Manuel Liboon. Yes, good Kag kay morning. Mike Liboon. Good morning. Kuno doon nagapatamyo. Tsagina, nag-comment siya. Oo, gani. Si Mike gani. Oo. Kag si good morning mandara kay Kagawad Mira Polidario bla sa Barangay Panukoy. Kagawad. Kada mo agad yung friends sa kagawad. Ano mo ko ti kay former Kagawad. Ayo, gali. Halos tanan And liwat nga magapungko. Sa maabot. Kagawad before, now no more. Now no more. But see you on 2022. Hindi ko pagpangunahe Unahan. Tara ka. Babala sa ako. Iunahin lang po. Dennis Nuestro. Greet siya ng taga Joy pala, mga people, Woodfire. pen siya. Rogelio Catalbas Jr., good morning. Standby na sa aton na mga balita national. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:29, sa Italia na sang mga balita national.
Ginpakita na sa Philippine Health Insurance Corporation ang compensation package para sa injuries related to COVID-19 vaccines. Sunod kay PhilHealth Vice President for Corporate Affairs Dr. Shirley Domingo, ang package ginhimo nga in line sa Vaccination Program Act of 2021 nga nagahatag sang indemnity fund para sa mga bagabatyag sang seryosong adverse reaction sa bakuna. Ang compensation package naghatag sang tugtog 100,000 pesos para sa hospitalization nga resulta sang pagpabakuna batok sa COVID-19. Pwede na nga magbukas sa mga recreational venues sa mga lugar na ginpaidalom sa MGCQ. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, mayara sang bagong nga pulisa nga kung ang lugar yara sa MGCQ ginatugutan ng internet cafes, billiards kag arcades. Nagapabili nga ginadilian ang tradisyonal nga bulang bisan nga MGCQ ang lugar. Sinabaluan umpisa Hulyo 1 tubtob 31, 2021, 21 ka mga lugar ang giipaidalom sa MECQ, ang Metro Manila kag pila ka mga lugar ang GCQ kag nabilin nga mga lugar ang MGCQ. Nagpangabay ang DOH sa vaccination teams nga limitahan sa 8 ka oras ang trabaho sa health workers kasunod sa paglapas ng COVID-19 vaccination protocol nga nakuhaan sa video. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, resulta sa human error ang natabong insidente sa Makati sa dinapaslawan ng health worker nga i-inject ang bakuna. Nanawagan si Vergere nga hindi pag-i-crucify ang health worker kay importante nga na-insakto na tadlong kag nakurhiran ang insidente. Nagpasiguro si Vergere sa publiko nga may tikang nang inahimo para malikawan ang kaangay nga insidente. Lakip na dire ang pangabay nga limitahan sa 8 ka oras ang trabaho sa healthcare workers para sila ang makapahuway man. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga gusto ni Presidente Rodrigo Duterte nga magpapili bilang presidente ng bata nga si Davao City Mayor Sara Duterte sa 2022 elections. Ginhimo ni Roque ang pahayag matapos ginpamangkot kung ano ang rason sa pagdisgustuhanay na ni Presidente Duterte nga mga chairman sang PDP laban kag ni ruling party acting President Senator Manny Pacquiao. Suno kay Roque, ginpahayag ni Duterte nga iya endorso si Sara pero kung magpamalibad ini posible i-endorse niya sa Pacquiao, Mayor Isko Moreno kag anay Senator Bongbong Marcos. Dugang pa ni Roque, wala lamang nakahulat si Pacquiao para sa endorsement sang presidente. Ginklaro naman ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga ginpangabay siya ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi magpapili para sa nasyonal nga pwesto. Tuhay sa ginpalayag ni Presidential Spokesman Harry Roque. Iniasabat ni Mayor Sara sa damlag lamang palayag ni Roque nga luyag sang amay nga Duterte nga magpapili ang alkalde para sa 2022 nga eleksyon apang hindi naman luyag sang bata nga Duterte. Sunod kay Mayor Sara, mahimo nga lain ang ginhambal sang presidente sa kay Roque. Palayag pa ni Mayor Sara sa iya pag-istorya sa iya ginikanan pareho ang mahini nga nagapangabay sa iya nga hindi magpapili sa pagka-presidente sa 2022 nga eleksyon. Ginbasura sa Olongapo City Prosecutor's Office ikatatlo nga kayganan ang sedition complaint kag nga ginpasaka sa National Bureau of Investigation bato kay Ronel Mas ang manunudlo nga ginaresto nga wala sang warrant nagligad nga tuig bangod sa ginalegar pagtanyag sa social media sang 50 milyones pesos sa sinuman makapatay kay Presidente Rodrigo Duterte. Sa resolusyon na petsan Hunyo 22 ginbasura ni Olongapo City Assistant Prosecutor kag Zambales Acting Provincial Prosecutor J.T. Leonardo Santos ang motion for reconsideration na ginpasaka sa NBI nga tuyo mapaimbestigahan nga si Mas amo ang nag-tweet sa kontrobersyal nga post. Ginklaro ni Santos hindi tungod wala sang krimen nga natabo kun nga agin basura ang kaso kundi ang kakulang sa ebidensya agod pamatud-an nga iya ni Mas ang account kag siya ang nag-post sini. Ang atong mga balita international, balita sa sports, showbiz kag balita espesyal iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod. Dra kay Shirley Tadi sa USA. Good morning, ha? Hindi ko basta New York siguro si Shirley, no? Eden Zapanta Kasuyon, watching live from Pinagintinan, Cabancalan City. Sherilyn Oro Javier, kay ngapita ko no, thank you. Si Michael John Season, nag-greet man kay Victorio Hison Jr. sang Deca Homes, Barangay Cabog, sang happy 48th birthday. Sakay Birthday! Victorio Hison Jr. sang Deca Homes. Yes. Rixa Ocampo. Ay, okay. Hello sa imo. Hello man sa imo, dira Rixa. Sakay migot na One Ball Gallo dira sa may Las Vegas, Nevada now in North Dakota. Wala pa sila Wala pa sila pauli. papuli. Kay Ma'am Alma Alvarez Gallo. Sige. Sa Purok Makapinya ko no, sa ginag-greet ni Rixa. Ha? Ginag-greet ni Rixa sa Purok Makapinya. Makapinya. O, hindi Makapinya na na? makapinya man. Sa DSB guro ay. Charay. Goro. Kaya mo pinya sa DSB. I thank you, Bongga. Shabina Aquino, good morning man. Ano to kayo na nambal ni Ma'am Jinky? Di alagdon nga wala mabasa iya comment man? Nabasa ko man to kayo na? Sala size? Oo. At tiyo mo daw, masiway siya kabati. Kasi sa kabati. Basta mabasa ko man to kayo na. Kamuno sa kinangaway mabasa. Anyway. Sa puro, barangay size, sa diin, sa Bacolod. Ginamatamat lang ni Rixa. Ginamatamat niya lang Yeah. Hello po. Tapos sugponsa niya. Pag-greet po sa Purok Makapinya. Sa Dina. Sa Barangay 6. Sa Dina Barangay 6. Magsiling sabi nga. Mabay magsiling nga sa Bacolod. Sabdot naman sa dahil nga sa Dina nga probinsya. Oo na. Sa isa ba? Pwede ka man siya naman kung mag-GCQ. Mag-GCQ ta Rixa. Hinuya pa mati. Sa July 1. Ma-GCQ ta. Ano na ba ari gani? Wala man. Bacolod City. Okay. Good morning na sa taga Barangay Sai. Ano ang balimang vanya nga ari gani? Wala man. Ano man?
Ang ano, Ma'am Van? Negros Occidental. Hambal ni Rixa. Yung Bacolod. Correct. Negros Occidental. Philippines. Sa Sabado. Philippines. Dad Saberia, good morning, dra sir, sa imo sa may sumag. Ay, kabati kagilis. Ay, kakabati sang tong-tong pakitong-kitong ni Doc Mayo. Ay, ara na galit. Ay, kabati. Wala. Gin-air ko na ito ng ligad. Pwede kagwa mamangga obra? Hindi, Pwede gid. Oo. Problema. Oo. Ay, Ano gali obra ka. mo? Ano Papatiwan mo obra ka mo, later. Riksaw? Depende ka no obra mo eh. Ha? Depende ka no obra mo. Ano man. Omar Dilab, good morning man. Sa kay Carlo Raymond Rowan Joren. Wala ato sa babaw mga comment kung sa mamban ka kakwan ni kadamo to sa kadamo blag ang laktawan. Hello, kuno hambal ni body ko Doc Mayo. Nante. Sunggod ga si mo si body mo, Doc. Nilay ka mo body. Puding lang rin ko. Eddie Toleco watching sa Hacienda Guanzon. Ginawa ko na din gani nga ano kay ang problema ni isa ginatabunan sa iban bla no. Gakatabunan. Sakay sales lady sa 888 Chinatown. Inising Rixa. Lagaw ka mo to kuno ma'am, sir. Barato lang pa tempered ka mo or case. Gapang tempered gila sila kagagwan. Naman ko sa kung pwede kuno kagwa obra, pwede gid. Unless nga obra mo riding in tandem te. Perti si Rixa kay drag obra sa Chinatown sa 888. Okay. Sa mga kwan guro sa mga cellphone? Oo. Sa mga cellphonean? Cellphonean. Kasabad sa cellphone. Rato ko itong tempered kag case. Sige, kato Dors kung magpa-tempered ka sa imong likod. Ha? Magpa-tempered ka sa imong likod. Para bakod. Sa likod. Para bakod imong likod, may proteksyon. Di mo untay, ikaw mo ka na eh. Para ako di bakod. Barato pa. Kung may kinanglang, kabi nga madoko. Kita ka sang tempered nga kwan nga daw ka sa stretchable bla. Una ha. Pwerte, naging mo nga mga recommendations si Action Boy. The best gid Jackson Radio as in gid ya. Thank you, Rixa. Doon mo pa tempered sa Action Boy karon dahil na. Bisan pag ulang takod ang iya nga ano. Hambal ni Ma'am Van, I love that royal blue, Miss Doors. Thank you, Ma'am Van. Yours na. Pamain na lang, guys. So, mo ni siya. I don't know some style. Angelita Rivera, good morning, man. Ikaw din basa sa kay Ana Agravio. Gregor? MacGregor. Okay. Ana Ramirez MacGregor. Good morning. Parintiyan ni si Connor? Base. Connor MacGregor. Connor. Di ba? Connor. Para ka Nor lang siya. Nor, baka naman. Ana, si Noro, may agaman dira sa imo. Kag sa mga kabataan ni Ana sa abroad, good morning sa inyo, no? Yes. Si Cero Cordova from Barangay Estefania. Good morning mandala sa imo, no? Good morning to you. Dula sa tono to ako niya pa good morning. Dula ko bro kung tono ko happy birthday or. Igrata na si tatay ni Rixa bala nga si Ricky Ocampo. Uy, sa Jotas Tulahan. Sa San O? Okay. Kasi ano yan, ang Balita ito, nagbungguan. Sa Jotas Tulahan, nagbungguan ko na. Tatay ito gali. Okay. Di kamusta siya? May manggura kay na pag-rate sa paman gani. Gani man. Gani man. June 19. Sinilang. Sa 2 weeks, 1 week ago. 2000 ano? Isahon niya si Rixa dapat. 2 weeks ago. 2 weeks ago. I own Royal Blue as well.
kita ko da karon boom. Sige, pakita. Ala, grabe na nga musta ko, Rick. Sa may buhi pa. Namusta ko yung kamusta siya. Ma'am Van, anong nga Royal Blue imo suksukon? Let's do a TikTok. TikTok mo dahil, Ma'am Van Minnesota, Dorel, ha? Philippines. Si Miss Jinky, paintrahan nyo. Oo, yes. Suksukon man da Royal Blue, Miss Jinx. Sige, standby na sa dugaan nga mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:44. Kag sa detalye, Balita International, nagwa sa resulta sa ginpatigan ni siya nga clinical trial sa CoronaVac COVID-19 vaccine. Nga luwas ini kag may mabasko nga antibody response para sa mga bata kag kabataan. Nagpatigan sa randomized clinical trial ang mga Chinese researchers sa masobra 500 ka mga healthy nga mga minors kag kabataan nga edad 3 to 17 anyos sa China. Ginapakita sa resulta nga masobra 96% sa mga minors kag kabataan nga nabakunahan sa 2 ka doses ang CoronaVac vaccine sa ginpatigan nga trial nakahimo sa antibodies nga pambato sa novel coronavirus sunod sa pagtuon. Kalabanan sa mga nabatsyagan nga adverse reaction ang mga mild o kon moderate kag kalabanan na record ang sintomas nga pagpalanakit sa injection site. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, kinahanglan sa Bangko Sentral ng Pilipinas nga padayunon ang steady ay la policy rate sa sining tuig agon makabulig sa pagpasanyog sa ekonomiya. Ang ASEAN Plus 3 Macroeconomic Research Office o kon AMRO nagrekomendar man nga ang gobyerno magdugang sa iyas ning paggasto agon mapawakod ang mapawaskog ang economic recovery pagkatapos ang kalitan nga tugas ang COVID-19 pandemic. Ginpahayag sa AMRO nga wala sila nakita nga urgency para sa BSP nga hugton ang ilang monetary policy sa piyak sa pagsaka sa inflation sa nagligad nga mga binulan. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar 48 pesos kag 54 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 9 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 25 centimos. Sa ito naman nga Balita Entertainment na pili sang Team USA ang shapewear brand ni Kim Kardashian bilang ila official garments ang women's wear collection nga ginakipan sang sports bras, shirts, vest, cycle shorts kag high-waisted brief ang may nakaimprenta na nga American flags kag 5 ka Olympic rings amuman may nakasulod nga Team USA branding. Sa social media ginanunsyo sang reality store ang nasambit ka pagpili sa AS Kim's brand bilang official undergarment kag pajamas sa mga Team USA. Balita sa sports, pareho nga napaslawan sa ilang mga hampang sa AFC Championship League ang United City Football Club kag Kaya Football Club Iloilo. Ang karon nga Philippine Football League champions nga UCFC ang ginpiyerde sa Daegu Football Club sa South Korea sa score nga 7-0 sa group stage match nga ginhimo sa Tashkent, Uzbekistan. 2 ka puntos man ang napasulod sa South Korean sa first half sa hampang, apang pag-abot sa second half dito na sila nag-arangkada. Samtang kamasaan man sang Vietel FC sang Vietnam 5-0 ang Kaya Football Club. Balita Espesyal! Alright! Energy! Nakapongga, di ba? Naka-very ending sang June. Kay was July 1 action. Ay, was, no? July 1, yes. Today is the Webes. last day of the month of June. Yes. So, ano gid kita? Happy welcome July and goodbye June. Yes. Tuig ba? Kagbuas na ma-start ang GCQ sa Bacolod. Yes, And so Negros remember mga Occidental. ka-aksyon, buwas na ang Bacolod mapaidalom sa General Community Quarantine. Alin, kasi sunod sa mga pahayag na ni Governor Lacson, ni Vice Mayor Silvio Milaran, wala man sang dako nga pagbago no sa pagpaidalom sa aton sa GCQ. Gina-emphasize lang ati ang mga capacity sa mga seating capacity, sa mga venues, restaurants, simbahan, ginapanubo ini sa 30%. No? Mo lang gina siya ang pinaka-epekto, no? O ang all others, pareho lang sa MGCQ kita, no? Kag-action boy, greet ko lang anay ha. Si Princess Antoinette Visitation, birthday niya today. Yes, Princess Antoinette. From Mama Gang and Papa Yong Alvaran, kag Mami Ayan and Daddy Tonton, salamat Inday Dorel. From
Tita Elsa Salazar. Yes, good morning and happy birthday. Happy birthday man kay Edmar Labargan Montero. Tutamakmak, good morning kag happy birthday halin kay Leo Talaban. So, Action Boy, pag-istoryahan ta subong adlaw, aton pagkakilalahan ang mga lahi ubla sa mga ido nga nagabanta kag naghatag protection. Sige. Si Action Eric may ido siya gali nga Doberman. Doberman. Ang name si Cloud. Claude. Cloud guro Claude ko no? Claude Van Ay, Damme. sorry. Kaya ang spelling Cloud ang pag Nga sin clouds gid siya. Cloud. Di ba si Cloud to dya? Nga as in panganod? Oo, ang spelling. Okay, sige. Action Boy. Man, ginalain mong spelling sang ido ni Action Eric. Hindi ka gito kasulod sa ila. So, sige. Doberman. Guard Guard dog na yan. Guard dog it. Oo. So, amo na nga una Action Boy. Doberman Pinscher. Inan. Kaysa una Action Boy, ginpalahian, ginislaya ko na Action Boy para maghatag protection sa mga tax collector. So, pwede ni siya kay Turco Jokes. Hindi siya tax collector, pero collector siya sa lending. Lending collector. Pwede lang na, dalon-dalon niya. Iyang kasya sa likod. Pwede. Pwede gusto na siya kasi siya may nagpautang. Gani man. So, mo na siya. Pwede man na siya panglikaw sa mga pangkolekta. Amo na. Kung ikaw may utang, I-plastar mo siya sa gate sa inyong balay para hindi ka panukot kalay. Kasi syempre pag mo pala nga tag balay, pag mo pala nadaan, dumapalagyo ka nagidya ka daw ko ang Doberman niya, permila sa ganganga, Ay, true. Itatabang Doberman. Ang ito na actually din. Sila sa German Shepherd. Sila sa German Shepherd. Shepherd? Hindi Shepherd. Shepherd. Shepherd kay PH gali. Sorry, ang Action Boy, ang Doberman, ginano man na siya, ginahimo man na siya nga police dog, search dog, guide dog. Guide dog para sa mga, sa mga bulag. Pwede na siya gali. Ginahimo man na siya Action Boy. So, sa may gusto, bala nga maghatag, ang magbakal ido, nga man sa ila, maka-benefit man sila Action Boy, ma-protectionan man sila Action Boy. Baklo ni Manila ang Doberman. So next, Action Brian. Yes, Action Boy. So, Action Boy. Next is ang German Shepherd, Action Boy. Ang German Shepherds, pinaka-popular naman para sa mga pulis kag sundalo. Kaya ginahimo ni siya nga K9. Sniffing dogs. So, masimutan niya gidira ang mga baho gaguluwa gina Action Boy. Mabalaan drugs niya ginapgapong ko sila dahil, kaalam, no? Grabe, very, very sensitive na sa ilang sense of smell. Sana all. Tama, So, sa mga kung wala... mga bawil. Kung Hindi na yan. Sa Guava mga drugs. Nations. Guava Nations ka. Pero hindi yan. Sa kwan na sila. Sa ano ganit panahon na sa mga drugs. Kalay, guro pa. Gakaon ka na sa kito. Sa timo tayo. Simulog pungko siya. Kang mga tsi. Ay, mga tsi. Grabe, nagina ko mga tsi pag idyang indo. Action Boy. Over. Ano pag idiman nga ito? Next is ang Rottweiler. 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 Okay. Rot ako. Lain guro sa inyo. Lain man sa amon. So, Rot and Rat. Karabalan, guro. So, karabalan naman siya indo. Rottweiler. So, sila naman ni Action Boy, may mga dalag ko nga talinga na sila Action Boy. So, ang ilaguro nga sense of hearing. Grabe, no? Kung ang German Shepherd, sense of smell. Sila yung pagkalitaran nga mga ito, ang sense of smell, kag hearing. Grabe, gid man. Bisan si Charm, grabe, no? May magkalas lang dagan. Pero mas grabe, pag ibla ko na Action Boy, may naka-istorya sa mas grabe, pag ibla ko na ang kuring. Ang kuring? Hindi ko kuwan sa kuring. Grabe, pag hearing, ang sense of hearing ang kuring. Kaya ang kuring, operte na siya. Kay, bisan gamay lang ko nung nag-iyo siya, pisik na sila kuno dayon. Pisik na sila dayon, lumpat na sa dayon. As in, tapos kung may kung may may mga, hindi mga pati, bisa mga spirito mong, pero... Sakto na kay Noel Amaro, hindi ka daw ka-dangerous na sang Rottweiler, kag Pitbull. Pero hambal Action Eric, the most dangerous dog in the world is ID. Pablo ka ng ID. Anong ID? Ido-buang. Wertig sa Action Eric. Marami mo ako nga pati ko gyapon niya nga bisan ano ka siling nila ka daw ka dangerous kag ka ano sang ido basta pakitaan mo na sa sang pagkaya maayo. Ka nang ido ga una lang na syempre kung hindi sila. Kung bala nga si Charm bla kay kaw na sa short tempered na siyang ido mo.
short temper na siya. Pero kadali na siya daw kadasing niya mga kig. Pero hindi mo sa matandog bala bingalo niya kanaya. Pero kung labo mo sa iya, na sos namiya na sa magpa-ano ya. Magpa-pet. Amo na. So, next action boy ang ang Ridgebacks kag mga giant schnauzer magbasa sini. Ano na. Amo ni nga mga ido. Nilala ko lagko ido yung Great Dane. Great Dane. So Taas pa na actually sa imo? mo, ha? Taas pa na sa imo. Ano ginamin mo? Taas ko. Taas pa sa imo pungko. Magpagpatindo pungko. Taas pa na sa imo. Kung magtindog ko? Oo. Tud bala? Oo. So, meaning, taas ko mas lagro ng mga ido. Kaya Taas taas ko ba Great action Dane. boy? Great gan eh. Taas ko ba action Gani boy? man. Hindi ko yung bato niyong Porto. Hindi yung bato niyong puktol. Ala ka lang, isang puktol, Dor. So, sige. Ako na action boy ng mga Sakto ido. lang height mo. Pwede na siya, pwede, siya, damo classes ang ido, actually, action boy nga pwede, mo gid maano, paano sa inyo balay, magatag sa imo sang Kadamo protection. ido, asos pilaguro ka breed ng ido. Oo, bala, as in. So, importante kung nga sa balay, duha pala na ka breed. kag bisan, lang na action boy, bisan mga, lang bala nga igdo, mga wala bala sang lahi, nga mga ido, wala sang lahi nga igdo, mga askal. Oo, dapat palang gaon ta na. Bisan nga classes ang ido, hindi ka Bala tungod may pa breed dito sa lang. Amerika, askal imported mo na mo. Oo, syempre. Di ba? Oo. Ala, amo ni Guro, ang gin-search ni Action Erica. Amo ni siya, nakadako na giniya nga ido, ya? Ano saya? Amo na gurang Great Dane. Base Ano ngalan niya? Okay? Sige. Good morning, Dra, kay Jackie Marante. Oy, kay amigo ko gali, Municipal Engineer Ray Ruiz sang Banwasang Candoni. Good morning, Dra, sa mo amigo, morning. no? Engineer Ray Ruiz sang Candoni. Phil Alonsagay, good morning. Sige, standby na kita mga aksyon sa Action Hotline. May ko po ninyo karon nga si Aksyon Brian Morden. Ang inyong mandringan news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko.